Dari lang kita sa garden ninyo. Manami ang hangin dari. Fresh. Salamat. Carmela, may luyag lang ako ipamangkot sa imo. Nagsugot ka lang ba lang nga magpakasal sa akon tungod sa kwarta ko? Sa matuod lang. Wala pa ako nagpasagot nga magpakasal sa imo. Hindi ako luyag magpakasal sa lalaki nga wala ko ginahiguma. Ari ako dali tungod luyag ko ikaw makilala. Kay basi ko gustong saling ni Papa. Basi ko mahulog man ang buot ko sa imo. Carmela, Uti, paano kung hindi napatabo? Paano kung hindi mahulog ang buot mo sa akin? Pues, untatan ko ng pagkadto diri sa imo. Mangita ako sa iba nga paagi, agon makabayad kami sa utang namon sa inyo. Kuno mo, kung magpasugot ka na magpakasal sa akon, buot silingon sina, ginahigugma mo na ako. Oo. Manang, madugay ka na dali nga nagatimbang sa ila? Ay, oo. Gamay na si Tuto Richard. Ako na ang nagabantay sa iya. Kuna mo, ano siya klase lalaki? I mean, maayo ba na siya nga tao? Mabuot? Aba, oo. Tuman kabuot kay si Richard. Kanibisan ako, nasakitan nga nalupog siya kay ti. Ang halos tanan nga abi niya nagapalangga sa iya. Nagpalayo, sumugod sang nahibalaan nila nga amo na silang sitwasyon ni Tuto Richard. Anhon kuno nila ang kagwapo kag ang kwarta ni Tuto Richard kung maayawan man lang sila sang sagod diri. Kuna mo, makaluluigid gali siya. Gabi nagapangabay gid ako nga kuntani. Ikaw na ang babae nga para sa iya. Ang maintyende kag mapalangga sa iya. Manang, it's nice to see you again, my amiga. nga nagkanto pa kita dali sa birthday sa ex mo. Tungod na ang gin-invite ka niya, nagkanto ka man? Hi, Richard. Maayo kay nakakanto ka. Oops! Sino siya? Caregiver mo? Hindi. Dili ka mo. Siya ang babae nga pakaslan ko. Oh, really? Kung wala ka nagsala, tungod sa kagwapo kag kwarta mo, ang mga nagsugod siya na magpakasal sa ino. Excuse me. Let's get inside. Hindi ako pareho sa mga babaeng ginapamansan mo. Palangga ko siya. Amo nga mapakasal ako sa iya. Hindi kay tungod gwapo o kung madamo siya sang kwarta. Oh. Carmela? Enjoy the party, guys. Gusto ba lang nabatihan ko? Palangga mo ako? Ha? Oo. Oo, Richard. This is Apple. Palangga ko ikaw. Amoy na nga nagapasugot na ako mapakasal sa imo. Oh. Carmela! Thank you! Richard! Nakatindog ka! Sa ano nga na... Madugay na! Nag-ayo lang ako kay Daddy. Nga ilikong anay namon ang party diri. Tungod luyag ko makakita sa babae nga higugmaon ako sa matutuod. Kag ikaw, ina. Ikaw, Carmela. Richard!